pinakalatest nga update no sa sining bangkay kag mga kalansay karasapuan dito makabaran sa bahin sang syudad sang Talisa asang Silay. May dugang makabaran nga development karon ang aton sining mga kapulisan kag siyempre ang aton man sining pag-angot nga makabaran sa bahin sang sining mga nagkalamising bla. So ibaloon naton ang mga nagkalamising diri sa bahin sang sa syudad sa Bacolod, ka probinsya sang Negros Occidental ang ini nga mga kaso. With regards sa makabaran sa sining nasambit nga mahilikoton, diri yan naton no. So kahimanti kahibalok nabulaan sa ato sining nga makauturan sang kwanto man no sang tilikdan nga tuig 2022. Do kadamo gito isang kaso iya makabarang aton sini iya nga na kuan no na sugata nga may mga missing iya nga mga personalidad. Diri iya makabaran sa aton sa bahin sa syudad sa Bacolod nga until now no wala sa gyapon iya makabanan wala sa gyapon makitaan. Di base amo ining mga kalansay nga ini no so paano naton ini may buluan kag ma-confirm kung amo gid man ini ang ining mga nagkalamising mga kauturan sa ningin naton. Sa ako na sa ni madumduman ang reported nga missing ngin abduct bla to sa higad sang dalan sa bahin niya makabanan sang kuan no sa bahin sang Bago sa syudad sa Bago. So until now wala man to iya makuan no wala man to iya makitaan atong gin-abduct no sa bahin sa syudad sa Bago. And then no diri man iya makabanan sa bahin sang kuan no sa bahin sang Barangay 35 diri sa syudad sa Bacolod. Wala man Japon iya makabanan no nakitaan until now. Ano to mapilido to do mga rumo nga apelyido kay ban pagiti ang kuan pagay gani no ang lawas sang namising man sa una dugay-dugay na to. Anay retired police officer nga si Lito Perote. Ato wala man to iya makabanan makitaan until now ano. So ti amo ni ang mga misteryoso ti kadungan pa sina sa lingko gani basi kun amo ni bala ang mga kalansay man sa mga sabungero dito sa Metro Manila nga na kuan man ano na missing man ang iban until now nga wala gid iya makabanan no wala gid iya makitaan hasta subong. No, so amo ning mga misteryoso nga mga kalitabo ya diri sa aton sa bahin sang syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental no at the same time sa bilog sining pungsod Pilipinas. Puwerte no. Libra ko kaysa daw nagakatingala man kita no. Ngati nga ang may amo ning mga kaso. Di sugata kita Japon dayon bag-ong tuig no ang ining mga pagkasapos ang kalansay kag nagakaagnas na nga bangkay sa syudad sang Silay. Plota kondugang development kag dugang nga mga interviews ni Bombo Grace Nobaton nagikan sa patrol. Kag of course no sa din makaban sa aton man sa nga mataga paramati kana at the same time sa aton sa nga makabombo ibulon taman karon ang assessment sang aton sa nga mga kapulisan sa bilog gawas sa Visayas. Bilagid ang official sa diri makabanan nga nagkala kuan no ang official no kanagkala biktima iya makabanan sang palupok firecracker related incident iya makabanan no sa bahin sa ato sa nga mga kabombo no kay ti dito sa bahin iya makabanan sang kuan no sa bahin sang Barangay 16 Bacolod City. May tatlo to pilason pero sunog ini no nagluntad sabay sa Barangay 16 sa bahin sang syudad sa Bacolod. Pero ang nagkala-kuan abi no nagkala biktima no sa diri makabanan sa bahin sa siring mga palupok. So ibaloon ni naton diri makabanan sa bahin sa mga kapulisan kay related injuries sa Negros Occidental kadungan sa pagsugalaw sang tuig 2023 nagdangat sa 13 santo sa latest nga report. Pero ti daw ginabugayan magita sa gyapon no apisar nga ti may mga recorded nga firecracker related incidents sa makabanan sa probinsya sa Negros Occidental kadiri sa syudad sa Bacolod. Pero pasalamatan talang kay ti daw wala gid yan no sang
may nabiktima o nabiktima wala gid sa may nadulaan sang kabuhi. Namo na nang importante dira. Para man sa aton sa ring makabombo. So dugang assessment karon sa aton sa ring makapresan diri sa bahin sa PRO6. Samtang gibalikan mato ni Bombo Grace no baton no ang aton nga manufacturers kag retailers sa bahin sa banwa sang hinigaran. Kung issue sa palupok ang paghambalan, damo kuno ang wala maubos. Baligya ka palupok bangod nga nagtupa ang madamol nga ulan. Nga lapit alas 12, kung alas 12 gito gani no sang gabi, nagluntad ini ang medyo madamol-damol nga ulan. No, pero do amo kuno tong isa sa mga nakakuan no, nakapugong sa bahin sang sining bakal iya sang aton nga makauturan sang palupok. No, di mambal lang sila ti gaulan man paano pa naton ini palukpon sa agwa. No, so kay naga-ulan. Namo na sa iya makabanan no. So ti waay na lang no, di opted na tubay no sang sining mga firecrackers. Ting aton kampanya diri gani no, so hindi ta magbakal sa firecrackers nga nabuo damo no, hindi man kita na mabusog no, ning saktuhan lang no, kay di karon ko ubusot ta bakal ti ano man na pagtapos lupok na way na. Thank you na kag goodbye na. Grabe na way pakambal nagtay pa thank you na sa goodbye na dayon no. No, ti amo na mga kabayanan ang kuan ano ang hindi mayong epekto kung damo kagid baklon nga palupok. Samtang duga pa sa diri nga babalita yan diri sa aton sari nga pagalagad diri man sa aton sari nga palatuntunan. May konfirmasyon diri sa aton ni Ripando Diaz nga ti nag-end na ang iya sari nga consultancy service sa bahin iya sa syudad iya sang Bacolod kay ti madumduman nga napasar gid ini sa bahin sang sesyon sa City Council no, sa syudad sa Bacolod ang consultancy services no, ni Attorney Ripando Diaz sa bahin sang syudad iya sang Bacolod. Ano gid ang rason no? Sa diti base kon out of the kadesa man di provincial administrator man sa Attorney Diaz no, so bagay kung nataon ta subong ang tandem nila ni Governor Bong Lacson sa provincial administrator, ti daw medyo nadala nila ang probinsya sa maayo nga dalan gid. So amo ni ginapangita nato nga maayo nga mga public servant no. So tigin nangin issue ini sang ligad kapag question no nga ti administrator na sa tapos makonsultant pag isa sa syudad sa Bacolod sa kay Mayor Benitez. Pero subong nakibot kita kung nga naguntat ng iya sa nga consultancy services. Pamatian naton karon ang rason niya makabanapon sa report ni Bombo Dennis Rubica diri man sa aton sa riga pagpagati ang tatlo kay ban pa magapawilin bala sila diri makaban bilang consultant ni Mayor Alfredo Benitez. Samtang duga pa sa diri nga magabalita kami impormasyon duga nga pagkilala karon sang aton sa nga mga kaparian no sa nagtaliwan ang Anay Santo Papa Pope Emeritus Benedict XVI nagtaliwan sa Atliktan nga Sabado alas 9 asang aga no dito sa bahin asang Vatican. So basi makatsempo kita karon na interview no sa kay Monsignor Felix Pasquin ang rector iya makabaran sang kuan no sang Our Lady of Candles Parish dira sa bahin sang Barangay Villamonte diri sa may syudad iya sang Bacolod. Siyempre, correspondent nato dito makonect kita karon sa kay Ma'am Josephine Tubino. Ang aton yang correspondent direktamente sa bahin sang Italy. Kung ano na to ang mga haya, schedule sa ang public viewing no sa dito makabaran sa kay Pope Emeritus Benedict XVI. Samtang pilapay ka mabalita ka may impormasyon man big time oil price hike no buwas sini ang adlaw da wala na kita iya makabaran nga ano diri no da wala na kita sang pahuway no da hindi ini mayo nga tuig sa aton ang tuig 2023 ini matapos no nga ti sugataon kita dayon no sang sining ginatawag iya makabaran ang oil price hike
diri sa aton sa may bahin sang pungsod Pilipinas. No, so matapos ang New Year, ti bag-o naman iya makabanan, no, ang aton sa iyang kuan ano nga tubangon nga mga pagtilaw. Masobra sa 2 ka pesos iya makabanan ang increase ha sa bahin sang mga produkto petrolyo sa gasolina, no, at the same time sa krudo. Di siling ko gani ana itong gapanubo na kita nga nagapanubo o way gani kalabot 58 iban, no, hasta lagi kita dulog kita iya makabanan sa 60, no, sa 59 way naka 58 no ang kuan ano ang rollback sang ligad tuig o subong bawi o naman ti siling ko magtatlo ka Martes sa rollback balik naman sa 80 ni ang presyo sang kada litro sa mga produktong petrolyo gagin nagipan sang gasolina, sang diesel, at the same time kapinan sang kerosene. O sige, no, kuha kita karon mga lugar aksyon sa aton nga mga transport sector. Diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod sa Ondok pagi sa Sir Diego Malacad. Sinugata kita mayad-ayad sang siring oil price hike. Samtang duga pa sa din aton yang mga balita, no, diri man sa bahin sa aton siring para tuntunan, ambot ko nakalagaw kamo dira sa may kuan, sa may bahin sang Bacolod City Government Center. Sang talikdan siring Sabado, no, may ara kita iya makabanan sang kuan ano sang countdown, no, ang aton nga Bacolod City Government Center. Sa bahin sa aton siring mga at the same time sa aton siring mga kabombo, no, nga may para rapol pato gani, no, ang kuan ang ining administrasyon sa bahin sa aton siring mga kabombo, administrasyon ni Mayor Benitez. Pero dumay na notice kita na makabanan, no, nga ang palibot karon sa government center, particularmente dabla sa may way, dabla sa may bahin sang kwan sang pakadto ka sa Panasyatik din ang pibla, no, ang kalimbawa yung makabanan doon himo nga divisoryang aton nga government center na notice man, no, nga ti nagadulit na da iya makabanan kun sa tion niya sang kwan sang kagabihon ang mga tubig, no, waterways, no, sang mga nagabalaligya dira o ang mga hilamon dira sa bahin sa government center nagkalapatay na. O sang lasak kalasak iya makabay ka daw dira na lang iya nagatiniri ang kwan, no, ang ining mga nagabaligya o dira sa government center. Tembot pamangkot sa diri makabanan kun san o pa na abi makwan dira, no, san o pa na matapos. O ang mga nagabaligya dira sa mga inasal, no, nagado sa karigna sang aton nga Bacolod City Government Center. Diri sa Bacolod City Public Plaza, no, may nagabaligya man ya makabanan sa marilipan. Ay nano ini man. Ti na notice naton daw nangin permanente na lang sila iya. Pero daw samtang okay pa na sang una sang bag-o, no, sang bag-o pa lang da. Pero sang ulihi daw ka kuan nagibla, no, nangin eyesore na. Nakalaway na sa mata iya makabanan sang publiko. Kag ikaw man yan nga nagalantaw. Ti pamangkot pilagin ang arkila nila da, do ay man nila biging klaro na, no? Sa City Council ambot ko nakaagi ini sa passage sa sang resolution sa City Council. Nga ti ko pila arkilati daw ay nyo man naging plastar sa publiko. Sino nagapanguligtas da? Sino pila ng income na tunda? No, pila ng aton sa income da sang arkila da kadugay na sa da, no? So good sang December December first week gid gani isang December. Sila nga nagbaligya dira, di na nagakadto. Namo nang mga palamangkotanon sang tanan nga dapat maging transparent kita. Countdown ni Mayor Benitez sa government center naglato-lato ang tawo. Bisan pa nga may ara pa sa iyasang parapol, may ara pa sa iyasang kwan, no, may ara pa sa iyasang papremyo nga salakyan kag mga motor. Pero daw ginlangawan ang iyang parapol. Pero video naton iya makapakita daw ginlangawan ang rapol niya. Ang tawo subong hindi mo na minto, no, nga siling ti dalon-dalon na sa puro rapol.
Going back sa sining mga reliefan, no, kami mga RTWs man nga mga nagabaligya dire nga pwede man dire makakuan ang tawo, no, makasulod. Hindi ko kompetensyahan pa, no? Kag ti daw kalimbawa bla do himuon dong kusina blang government center. Kung sa suga man niya makabanang sabay sa Bacolod City Public Plaza, daw ay kaman sa may makita nga lain ang color nga naga sparkling colors na, no? Sa Bacolod City Public Plaza kada puro lang puti daw kalimbawa daw bulak kapatay. Ang Bacolod City Public Plaza nga puro na lang puti. No? So muna pag December kan laing color ina, no? So dira mo ma-appreciate, no? So di makul do may iban man nagasibit white Christmas pero di ni uso sa aton di. No, dapat binutangan ta na sa mayo nga kung malain-lain nga makulor da. Tiyaro, no? Walang tawad nyo blang palibo sa government center ta kay kulang dala daw kusina. Kag diri sa Bacolod City Public Plaza ang mga ukay-ukay dumdumang ko ano may issue ni ukay-ukay mo. Kay involved man diri makabanan ng isa ka kuan mo, isa ka opisyal sang syudad isang Bacolod. Ang issue sa bahin sang ukay-ukay. Sige, kay ban pa garaw nga mabalita ay makabanan sa aton sa ring nga pagparagad. Ato sa Balaon diri man sa bahin sa aton sa ring nga para tungturan. Aro sa Bombo Radio Philippine Standard Time 20 minutos nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. At ang tanay sa pila ka mapanundom, standby ko mo dira, balikan nato ang pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw
adlaw nga tanan agud nga makaangkon ang aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Tara makabanan sa atong saring nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligan sa takta alas 7 sa gabi. Diba sa atong saring nga para tuntunan. So this time kuha na yung linya, no? Sa din ni Monsignor Felix Pasquin. Ang atong saring nga Paris Priest, no? Sang Our Lady of Candles Paris, no? Dira sa may sang area, no? Sang Barangay Belmonte. Diri sa may syudad sang Bacolod. No, kay tiibalo naton iya makabanan, no, ang ining nasabit iya makabanan nga kuan, no, nga mga ligasiya. No, naton ligasiya ni Pope Benedict the 16th. No, kay ibalo ta man karon anong pinaka-latest iya makabanan, no, nga mga impormasyon dito nga nagklanabo, latest nga senaryo. Dito sa may bahin niya sang Vatican. Oh, kay sa aton sa nga makoto same time sa aton makabombo ang bugos nga kuan, no, bugos sa Kristiyanong katilingban, no, ang naga-kuan gid, ano, naga-ugyon ha sa sining wakasubo ay makaban sa pagtaliwan, no, sang aton sini iya nga Anay Santo Papa. Sige, are Paris Priest, Our Lady of Candles sa Paris, no, si Monsignor Felix Pasquin, soralan nato na, no, mga naduduman ng maligasiya ni Pope Benedict the 16th. Monsignor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, may gabi sa imo. May gabi sa tanyaton nga kabombo. Sa sining istorya naton, aton nga istoryahan ang artista kay Pope Benedict XVI. Sige po, ano ang ito mangkot na ton? Oo, sige. So, Happy New Year gali, no? Sa imo, Monsignor, no? Sige. Happy New Year man sa imo, kagsata ng kabombo. Wow. Okay. Sige. Monsignor, kahit daw kuan saya, no? Ang istorya sa likod ni Pope Benedict XVI daw ay isa nakatapos, no? Sang iya sining termino, bilang Santo Papa kay nag-resign siya because kuno sa mga health reasons, ano? So balabi naton after niya sa resignation sini why gini siya nagakuano, why gini siya naka biya abida sa may bahin sang Vatican gidya, no? Dira man sa Japan nag-star hasta nga ti napatay sa sang Sabado, no? Yes, nagsaylo sa isa ka lugar, sa isa ka monasteryo. Mater Ecclesiae nga monasteryo, Mother of the Church nga monastery. Medyo isolated ko siya, kag siya lang iya dito. And he spent his time praying, and he spent his time nagasulat pa man siya. Ay balan mo scholar na siya, theologian. Madalo magiyang pagpaminsar. So he spent his time praying for the church, praying for the whole world. So dito sa Mater Ecclesiae mo, sa monasteryo na siya nag-star. May distansya halin sa Vatican. Okay. So ang mga retired nga mga kuan, ano, nga mga Santo Papa, dira gina sila automatic naga-star? Not necessarily kasi bilog nga istorya sang simbahan. Oo. Ikaduha pa man lang ini siya nga nag-resign. In between sa hundreds of years sa una nga nag-resign nga Santo Papa, sa iya subong. So, atong nag-resign nga sang una hundreds of years ago, way takbalo ko din ato siya nagtiner. Pero ini siya yati dira pala sa vicinity man sa Vatican. Okay.
No, kay ti ang sa history yasang mga Santo Papa naton ti kung hindi patay, hindi maislan, no? Kag kung mag-resign, ti amo man ang pag-ilis, no? Yes, yes. Oo. Ati ang Santo Papa, ang pagpangalagad niya for life, no? Oo. For life. Exceptional ini sa iya si Benedict XVI kag sang previous pa nga isa ka Santo Papa. Nalawig na gito, why di ko kadumdum sa iya nga ngala, Okay. no? Oo. Pero ang normal nga nagakatabo, amo nga, ang Santo Papa, nagastay sa iya nga palangapuan, tubtob nga mapatay siya. Okay. No, so ti sa nasaling mo nga ti nagaobran sa mga libro, no? Amo naman ang iyang kalingawan dira, no? So other legacies pagid abi nga nabalaan nimo Monsignor sa kay Pope Benedict. Ang isa ka importante nga ginobra niya among sa pag-interpretar ang correct guide Mm. sa pag-interpretar sa pulong sang Dios, faith, pagtuo. Mm. Kaya balaan mo, may mga method of interpretation na based sa mga word of God nga sa Bible. Ang isa sinada science, ang exegesis na ginatawag, no? Mm. O kadua, ang mga social research, no? So, mga useful ini sila tanan sa pag-interpret sa word of God. Pero gina-emphasize gid ni Benedict XVI nga to interpret the word of God, faith gid ang aton nga alagyan, faith gid ang aton nga pagsunod. Mm. So mo na pag mas eksakto correct guide to interpret the word of God. Tapos ang isa man kay himuan ni Pope Benedict XVI amo nga sa iya nga theology, previous na Pope si Saint John Paul II, no? Ato to siya nabantugan to siya sa iya nga theology of the body. Ginagamit ini sa marriage and family and life, no? Ang theology of the body. Tapos ang sa kay Pope Benedict XVI, ang iyayat theology of love. Mm. So mo ini mga manami nga mga libro ini nga ginabasa. Tapos ang isa pa kahinimuan ni Benedict XVI, amo nga gin-challenge niya ang mga Muslims nga ecumenical dialogue na dialogue ang aton kapag himuon. Kaya kung at that time papagpungko, daw mo ito ka kinatabo between the Muslims kay sa Kristiyano, no? Mm. So, gin-challenge siya to solve at to face problems, dialogue ang ecumenical dialogue ang importante. Tapos, sa iyang reign, may duha ka tawo sa Mexico nga gin-execute sang presidente. Kay ang presidente daw mason bala nga presidente, kag atong duha ka gin-execute niya nag-resist sa iya nga pangginahom, pinapatay na to. Dugay na bito napatay, no? During the reign of Benedict XVI, iya na gin-canonize ina sila tanan. Nga duha ka bilog na. Tapos ang isa pagkanhinimuan ni Benedict XVI, amo nga kundi may isa man ka reliyon na tawag Anglicans, no? Mga Anglican kundi kataya Catholic, no? Tapos may mga Baptist, may mga ibang pang relihiyon, no? Aglipay. May tinatawag na Anglican nga mga Anglican Church, kaya mga members na Anglicans. So may mga Anglican priest, ang Anglican priest may mga pamilya, may mga asawa na sila. Ikaroon ang development, modern day development, ng mga Anglican priest, luyag magsaylo sa pagkakatoliko. Oh. So, ginbato niya, naghihimuan sinatawag na ordinariate. No? Kung sa atin pa daw, sa diocese nila yan, no? So, maginbaton sila nga pare, magyapon sa Anglican, dala nilang nga pamilya kagasawa. So, mo na isa ka daw hinimuan ni Pope Benedict XVI.
Ang isa ka practical pagkait ka hinimuan ni Pope Benedict XVI, aparte sa environment, siya ang nagpaatop sa solar, natop sa Pope Paul VI Auditorium, dako ina nga lugar sa Vatican. Siya nagbutang sa una gid, wala pa kinahambalan ang tanto ang mga solar nga atop, no? Hindi pa atupan niya na yan sa may Vatican to yan. So medyo kinaistoryahan pa lang na siya kinbutangan niya na sang solar panel, solar energy ang Vatican. So amoy na ang iyang mga madumduman naton nga hinimuan ni Pope Benedict XVI. Ang isa pa din, amo nga maayo ni siya sa liturgical music, mga music abiya ng simbahan. Tingalan niya gani Benedict kay pantog ang mga Benedictine monks, bla maayo ni sila sa mga kanta, church music. Mga Benedictine monks. Kaya ang mga Benedictine monks, amo ini sa nagapadlagan sa San Beda University, no? Amo na sila. Kaya pagka si Joseph Ratzinger, ang yang ngalan gina, pagka Santo Papa yakin pili ya Benedict, ngalan niya Benedict. Kaya ang isa ka kinalagas niya silang ma-identify sa iya ang music, kay he loved music. Liturgical music sa simbahan. So, grabe, magali, no? Do hindi man gali iya, hindi magali iya lahog-lahog ang mga legacies niya, Monsignor, no? Damo man, na. Pero ina siya deep thinker kasi na sa iya. Kaysa wala pa na siya magsanto Papa, siya na ang daw head sa Vatican sang Congregation for the Doctrine of Faith, no? Isa na ka-importanting kapalangakuan sa Vatican nga ang doktrina ginadepensahan gid ang doktrina sa simbahan ginaapinan gid. Siya na ang daw number 1 gid nga kung sa basketball may poet guard na siya. Okay, no? Ti katahom gali man, ano? Nga balikan ang iya sini nga mga legacies, ano? Pero mag-amo sini Monsignor daw ka kuan lang gid guro, no? Hindi pa gid magdugay ang haya niya, no? Kag ilubong man sa dayon. Daw bati ko within this week kuan na siya ilubong. Kag ang mga Santo Papa may kaugalingon nga lulubngan so sa below sang St. Peter's Basilica ara dang ilang mga lulubngan nakakadto kami sina dito, no? Ako nakakadto gid sina dito. Sinunod-sunod lang itako ina kay kung sa ato nga nga istorya may daw basement ina, no? Pero tamag iya katako nga basement kay si babaw ya sina among St. Peter's Basilica. Okay. Yara dira ang St. Peter's Basilica kung makita nato na sa picture, no? Sa dalawin sila may basement dira ang ginalubong ang mga Santo Papa. So nagkakalain-lain dira nga mga tombs, no? Mga pansyon sa Santo Papa. Kaya sa grasya sang Diyos nakabisita man ako sila dito. No, so damo-damo na guro nga mga Santo Papa ang panglubong na da, no? Yung mga sobra do 200. Okay. No, so anyway, ang iya ni makita mo ning iya nga halayaan dira man na sa St. Peter's Square? Wala pag ko kakwan sa kay kwan balaya hindi ko ka may pagin ko ka hangka malukot ina, no? Okay. Sige. Anyway, pero usually dira ginaya sa Vatican. Sa Vatican. Dira. Oo. So, Ario, Monsignor, mamangkot kita kay mostly sa mga Santo Papa ginahimo ni siya nga kwan mo, no, nga santos. Dito anong kadako ang posibilidad nga mangin saint man ini siya? Pero kay sa ulito bla Pope John Paul II, no? Nangin santo man?
si John Paul II to pagkapatay agad samtang ginalubong siya ang crowd, thousands of people nagasinggit Santo Subito. Mm. Santo Subitok. Sa aton pa, immediately, isanto na siya. Insigida, isanto na siya. Ang unang enthusiasm sa mga tao dito paglubong kay John Paul II. Di sa madaling panahon, kincanonize man siyang santo. So, ang mga santo, tiyan mo na gina-recognize ng simbahan ang ilang outstanding holiness, ang ilang heroic lives, Mm. kung paano sila pangapin sang pagtuo sa kay Jesus Christ. So, tiyan mo ina, tapos i-declare sila pati sa process of canonization. Mm. Wow, dasigla na, no? If ever manggid. Kaya ang mga Santo Papa lately nga nagsanto, tiyan mo na John Paul II, si John 23rd, naging busla ni John Paul II, si Pope Paul VI, Mm. mga contemporary na sila nga mga Santo Papa na canonized na subong. Okay, no? So, sa lubong ni Goro, expector to, lawig-lawig pang seremonya sa ni Goro, no? Ate, kung sa isa ka civil government nga official o kung sa isa ka monarchy, may natawag na nga state funeral. Mm. Di na iya funeral na iya nakakabagay sa dignidad sa isa ka Vicar of Christ. Kaya title sa Santo Papa, Mm. Vicar of Christ. Damo isa sing title. Ay isa Vicar of Christ, tapos ikaduha Supreme Pontiff, tapos kinakilala mo na siya nga Bishop of Rome. Mm. Damo na siya nga titles. So, sa santo, sa dignidad sa iyang office, may nagakabagay nga funeral. Ang ako lang iyang naabdan nga funeral mo pa kay John Paul II. Oo. Oh. It was attended by mga heads of states, no? Mga dignitaries. Mm. Kaya nangin kwarto siya iya daw. Mga Santo Papa tanan, mga world leaders man ng Santo Papa. Kaya in the pronouncement sa Santo Papa, may mga repercussion sa kabuhay sa kalibutan. Mm. So, kintilala na siya. So, sa lubong niya kuya sigurado nga damo ka mga tao ang ma-attend, kag mga foreign dignitaries, kag heads of state. Kag ang importante katama nga we pray for the eternal repose of the soul sa aton Santo Papa. Oo. Okay. No other than kuan siguro, no? No other than Pope Francis ang malid sang mass sini sa iya nga lubong. Yes. Oo. I suppose so. Santo Papa gid ang malid sang iyang ma-preside sa iyang funeral o mass. I see. Okay. No? So, ano ang latest nga advice like sa Our Lady of Candles sa parish, Monsignor? From Vatican, angot sa kamatayon sini ni Pope Benedict XVI. Ang aton Bishop's House nagpagwa sing announcement or news nga mo na natabo na nagtaliwan si Pope Benedict XVI kag may prayer nga ginapangamuyo. Prayer for his eternal repose. Okay. Every mass gina, no? Hindi man kasi depende na sa kwan. Pero namin gid nga every mass dumdumon kinaton ang aton nga head nga pangulo bla bilang. Oo. I see. Okay. Sige lang, no? At least, no, mayagid mo sinyo na share mo man, no, sa aton ang mga legacies nimo bilang isa man ka pari, no? Kapag kilala mo kay Pope Benedict XVI, no? Monsignor, lastly, kasi may mga mabilin ikaw nga mga mensahe, no? Sa aton matag pramati sa mong. Ang aton nga kabuhi sa kalibutan minasiling agi man lang, no? Kung ano, may isa ka matahong mga saying kung ano nga maayo nga aton mahimo sa subong himuon naton. Kay hindi na kita mag-agi liwat sa sini nga alagyan.
So muna ang mga great men, great people, great mga saint nga mga Santo Papa, mga santos, no? Ginadumdumi na sila because during their time naghimo sila sing mga kaayuhan para sa isang katawo in the name and for the love of God. Okay. Sige, Monsignor, salamat gid sa sininga time kag Happy New Year sa liwat. Mayong gabi. Bumbo po, salamat kay sa imo kag sa tanan naton nga mga kabumbo. Mayong gabi kag bendisyonan kita tanan sa mahal nga Dios. Sige, salamat gid. Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest ang Our Lady of Candles sa Paris sa home site, Barangay Villamonte, adres sa may syudad sa Bacolod. Pila lamang ato ka mga faxman, ang nakuha naton iya makabanan sa kay Monsignor Pasquin bilang isa ka pari sa iya nga pagkilala, sa bahin sang sang napatay o kunag taliwan nga Santo Papa. Si Pope Benedict XVI, laban-laban mangin santos ni sa dayon, magin i-canonize na siya, nga mangin saint. Kag tawag na siya nga Saint Benedict XVI. Pero initial background, si Pope Benedict XVI kali iya makabanan, so nagpamuno siya, bilang head of state, head of Catholic Church and sovereign of the Vatican City State. From 19 April 2005, nag-resign ini siya on 28 of February 2013. So, ang election as Pope occurred in the 2005 papal conclave that followed the death of Pope John Paul II. So, na yung bulos successor ni Pope John Paul II. Kanagin Santos naman subong. Natawo ini sa last April 16, 1927 sa bahin sa Mercatile, Germany. Uy, taga Germany si Pope Benedict, Makuha to naman mga reaksyon sa aton ng correspondence sa Germany. Kada patay sa wagi ka lapaw sa 2022, December 31 gid, alas 9 sang aga. Dito sa Monastero Mater Ecclesiae sa Vatican City. Sa dira na sa start after sa iya sa resignation because of health reason. Amo ning pili niya nga ngalan sang nagsanto papa sa Pope Benedict XVI, pero ang real name niya amo si Joseph Aloysius Ratzinger. Joseph Aloysius Ratzinger, may mga utod ni siya nga si George Ratzinger kag Maria, mga grandparents niya si Isidore Rager, Maria Tauber, kag Katarina Schmid, kag si Joseph Ratzinger. Ang mga ginikanan niya mo si Maria Ratzinger kag Joseph Ratzinger. Taga Germany, si the late Pope Benedict XVI. He died at the age of 95. Grabe, Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, masang 6 minutos na nakaligad sa tag ng alas 7. Danta pangamuyo, ang kalag, sa din ni Pope Benedict XVI. Kaya nag-una na sa iya sa piyak nga kinabuhi, So, grabe nga edad, How I wish nga makalabuot kita sa munang edad 95 anyos. Sige, liton kita sa pirapig naton sa rika mabalita, pero antes na, ato na isa sa mga masarting Daily Joe winner sa subong gabi. Narito na ang isa sa mga daily winners. Tege ato sa isa sa mga sorteng Daily Joe winner, ginggabot na kagin-verify sa ato ni FDR representative si Ma'am Gladys May Sanchez. Ato ni FDR representative, maswerte naton sa nga winner, na gamit sang proof of purchase Nescafe. Nescafe nga sa gingamit nga proof of purchase, Attention dira sa taga Herbias 2 sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Lapit lang, Herbias 2, Barangay Villamonte, Bacolod City, Congratulations, kid. Sa kay Samuel Magbanwa. Uy, ka-familiar. Sang iya sa niya makabanan nga nga pangalan, kag apelyido Samuel Magbanwa. Sa makabanan sa ato sa nga mga kauturan, daw nagligad si Mana, kita ko pa na di nga nag-aobra sang entry ato sa gwa sang istasyon, sa Bombo Radio, pero maswerte gid sa iya nga nagabutan sa subong nga gabi.
Sir Samuel Magbanwa, no, sa Harvias 2 Barangay Belmonte, Bacolod City, no, hindi ka makalipat ha. Basi ma-miss mo pa ang imo nga premyo. Kabay pa nga nagapamati ka dira, no? Kag I'm sure nga always kay gapamati, no? Kadto ka diri buwasan, hindi malipat. Hindi ka na magpalapaw sa alas 8, no, sang aga. Kalapit-lapit ba sa Belmonte bisan lakton mo ini. Dala kadua ka mabalid ID with picture, pa-photocopy mo na nga daan para nga i-claim imong premyo nga 500 pesos sa cash, kag 500 pesos sa words and goods plus ang Valdez ang Orocan. Sa liwata, congratulations! Impunto las 8 ng takna sa gabi sa aton sa ring nga pagpalagad. Test time check na Bombo Dennis Rubica. Report ni Bombo Dennis Rubica sa bahin sa Negros Occidental. Okay na to, no? Sa Negros Occidental Provincial Capital. Dari man sa bahin sa ato sa iya nga pangalagad, no? So ang consultancy services ko, no, ni Kwan, no, ni ni Atty. Fernando Diaz nag-end na. Oy, nalilagid, no, sa Sir Carlito, no, sa kautod naton nga taxi driver ga pamati gid gali. Subong, no, po sa kay Darlene Castillo. Sige, no? So, ti balaon naton ano ang rason kun nga ay makabanan, no, nga nag-end ng iya sining consultancy services. Kay sanguna, no, sa di makabanan daw ginapadali maning ipapasar, no, ining kuan ano, proposal, no, ni Mayor Alfredo Benitez, no, ipapasar proposal ni Mayor Alfredo Benitez sa bahin sang sining sa sesyon sang SP ang consultancy services, no, ado apat din sila mo, no, isa dira si kuan ano, si Atty. Fernando Diaz ang aton sa ring provincial administrator, sa di makabanan sa probinsya sa Negros Occidental, no. Sir Jeff, hindi ko maka-take sang call mo, sir, no, kay naga-on-air ako. Check na to, anong rason pahayag ni Atty. Fernando Diaz sa makabanan sa aton sa ring pagalaga. So di base kun nabudlayan man siguro, no, si Atty. Ray, no, that's why makabanan ngati why niya na lang inigin patigayon ang ining kuan ano, ining consultancy services dira, no, sa bahin sang syudad Yasang Bacolod sa Benitez administration. Sige, no? So check nato ni dugay-dugay makabanan, no? Ang report ni Bombo Dennis Rubica sa aton sa ni nga pagpalagat. Check ta sa pekalinya si Bombo Dennis, mabalita sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, please come in. Bombo Pons, no, nagtapos na sa pagtakopan sa tuig 2022 ining contract of service kinibilang consultancy service, no, ngagin hatag kumaduman nag-controversial pa na ganibong Pons itong ang consultancy service ng apat, no, o tatlo ka mga officials sa probinsya kay isa ka person naman, no, with sa guabis ng probinsya agin kwa ang ila sining consultancy service sa syudad sa Bacolod, no, sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez Bumpol. Sa nadre, si ato si Provincial Administrator, si Atty. Fernando Diaz, ang ato si head sang EEDD sang probinsya, si Atty. Hilbulia, no? Lucille, no? Hilbulia, Lucille, yes. Kag si Dr. Maestral, no, ang head sa aton hospital sa may Teresita Lopez Provincial Hospital. Di sa may sulat sa silay, isa pagidya ka private individual na marting amotong tapos sa ini free of charge ini mo naginhatag pro bono, no? Pro bono, no, nagkontrobersyal pa kasi pumiro na naging doso sa sangunihang palunsod sa syudad, may pa nang maaprobahan sa sangunihang sa syudad, no, pagka after 2 weeks liwat niya again sulod dito na aprobahan, no, o di ko pa sila bumpol last September, no, nag-commence o nagsugod din ang consultancy service, no, sila nga apat ka may kaman individual kay si Atty. Fernando Diaz. Pero ang
latest na ribuko sa wala itong informasyon nga after nga nag-lapse inisang December 31, 2022, daw di na hindi naman ko patagayon liwat sa iya sining kung mag-renew, no? Sa iya sining consultancy service sa city, no? Sa 3 years niya sa pagstay ako ng subrad wak bulan. Iya daw na imo inaman ang tanan nga iyang gintasking siya ni Mayor Albi Benitez kung ano dapat imo so dahil ito daw plastar ko naman to kaya daw hindi na maguro kailangan ko ng serbisyo ko dala sa City Bacolod niya kati makapoy man na ako may tiniron ka nga probinsya may para tubangon pila ko niya sa syudad sa Bacolod nga sa Damlag pa tinukatro di tibulig tama lang niya, no? Sa syudad, hindi naman na ma-neglect ang City of Bacolod kaya part man na isang province ng Negros Oriental. So, yung Atty. Diaz, ganito wala naman sa gana nga mag-renew pa, nga po depende kung ano ang senaryo, nga tayo po nabiyap sining kay Atty. Jose Bulia, kay Dr. Maestral, while of course, umalis ako niya kung nag-renew or i-renew or nanong stiman na sila yung kahit inibumpos na personal man nila with the City of Bacolod bumupons sa pangabayman ni Mayor Albi Benitez po sa part niya ni Diaz nga nag-expire na to sa 31 pa December as of today January 2, 2023 ya daw okay naman na plastar naman kinatuwa naman sa gana kung nga at balik pa to sa city, no? Kahit ito guro nakita naman kabudlayan man bumupons, no? Matanda na pagpayag ni Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz. Okay, Bumorines? Okay, no, ara da po sa kay bumbuan guro nga kuan sulod yung document, no? Sa ngala ni bumbuan, no? Okay. Sa USB bumpos, no? Kay sinaton initani, no? Dako man ang kuan ang serbisyo, no? Sa mga ideya plano ka programa ginatanay man ni Atty. Diaz para sa syudad, presidente sa kuan sa manage, no? Sa mga personnel dira ang paidalom, no, sining mga kitawag lang ang mga records, no, records sa personnel, ang mga pila ka mga patigayon sa ilang trabaho, no, like sa probinsya gina-implement na, no, sa idalom sa administrasyon ni Governor Nyobolak. So daw da signal bla tanan daw systematic na bumpons din kuan naging pastar na sa program sa internet sa computer dira no nga in kaso kung may makilan ko daw kada signal ni mo bla makuha ang record ma-retrieve ang record mo pons do na plasta naman ko no kung wala nagaling tuyo ginareglo niya lang yes mo pons kahit daw mo lang tong tasking niya bumpons man di masili nga bilog dyan syudad i-administrar mo. Di no, ang City Council sa Bacolod, pero itong pamiriphin nila nga hindi nila ito i-approve. Ba malang gali na kalipot ang tinerya da? Oo, okay, may certain tasking na ito iyang ginatag siya si Mayor Albi Benitez. Nga, may mga certain program bala sa part sa personnel abe record kag iban pa nga amo mala na iplastare sa city like sa ginhimo sa probinsya sa Negros Oriental amo mala dia a certain task lang di masling nga daw siya gid man administrar man sa City Bacolod kati may city administrator magita diya bumupons amo mala to ya tingin na do na plastare naman ko to for the last more than 2 months ilang task nga ginhatag siya kati daw ay naman hindi naman ko dapat pa siya na nga balik dito mag-continue sa iya siling consultancy service na sa syudad iya sa Bacolod Bombopons kaya nga ti ara naman na okay naman daw kampante naman kay last meeting nila ko na Mayor Albi Benitez daw okay naman si Mayor sa iya siling nahimo dara nga tasking nga ti do di naman kailan ang iyang serbisyo for the city of
Bacolod, Bombo Ponds. So may magani kung maka-consecute, tutok naman sa liwat kini, no? Sining nga tuwig 2023 sa aton sining probinsya, Bombo Ponds, no? Ang sa kay Doktora Maestral, doging tasking ni siya sa city, no? Sa bayan sang Bakchip, Bombo Ponds, kuting Negros Central may no chip kita, no? Dahil sa City Bacolod, ang programa ng Bakchip, do mo nagadaging plastar man ni Doktora Maestral, kag sa kay Attorney Lucille Hilbulia, sa mga economic enterprise program and plans, no? Sang city, da nagbulig mo sa plastar buong post. Amo lang certain tasking nila, ha? Da sa city, after na tigo, basiko na tapos, giman tapos masilingiyara mo na nga, kag authority, daw, apagatag na ni Diaz nga, base ila to yung kontrata gin pirmahan agreement nga until lagi man sa December 31, 2022. No, iya siniya nga consultancy service sa syudad sa Bacolod, Bombo Ponds. So bilin asa day attorney sa day Ma'am Lucilia, bilin sila di pa to ka sabat kay na si Attorney Diaz, kay pa si Diaz kon nga po tanan namon apat sila. Ang ila consultancy service nag-expire giman niya bumpon sa December 31. Tingnan biyak sila ni kaya kasabat kung masigi pa sila or padayon nila ila siling basiko na perma naman sila basiko na pa sa syudad ang ilang serbisyo other perma naman sila sa consultancy contract kaya na tumubos na expire ito yung iperma nila sa December 31. Kaya po, in BF ya sa cons, sa BF ya siya, kaya ako do natapos sila kung talan niya obligasyon dra, kaya do naman siya na magbalik O sige pamangko siya, tabi kung i-high pag service mo, kati kung do kinanon, walang problema. Ari man lang ko di, no? Sa bata, ari man lang sa walang problema ko kinanon, gidman liwat ang iyang servisyo sa syudad sa Bacolod. Bombo Ponds, no? Kaya tinabalaan naman sa buong ang tie-up or tandem na sa aton niya LGU sa Bacolod kag sa niya probinsya sa Negros Oriental, no? Since yung nagpunggo si Mayor Albe Benitez, doon nag-isa naman sa katuog Bombo Ponds, no? Sa mga pila ka mga ginadiyon nga mga programa, especially sa mga ginapatuman nga restriction bala, bantay nato sa ISF, sa bird flu. Okay. May tandem na yan nga City Bacolod, Bombo Ponds. So, yes, pati antabi Bombo Ponds, the Attorney Fando Diaz. So for January 2023, though wala naman kung may mabulig sa Bacolod, nag-come to terms na kami ni Mayor Albi nga everything that they need is already in place. So, hindi naman guro daw dako sang responsibility. But at least it's good to note na si Mayor Albi is already confident going forward with what systems he already has. I have no idea kung may kinahanglan pa ulubrahon sa Bakchip, no? Sa admin side naman sa sa economic kag investment side naman kay Lucille, wala ko kabalo, but ang ilang engagement ila naman na personal i-gauge kag i-discuss with Mayor Albi kung ano ang ilang ways of moving forward next year 2023. So insofar as I am concerned, everything that I have to offer hindi naman needed. Everything is in place already. Kung kinahanglan pa okay man depende na yan sa ila. Bombo sa matang payag ni Attorney Diaz. Hindi kung kinahanglan pa depende na sila. Pwede magyapon sa mabumpos magkatanay sa servisyo niya sa syudad sa Bacolod. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Dennis Bombo Dennis Rubita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!
Sige, salamat kay Bombo rin sa Bika. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 14 minutos sa nakaligan sa takta alas 8. Sa gabi rin sa ato sa nga pala tuntunan. Di mo na siya, no? Ang pagbalita, no? Ang nag-end na ang consultancy services, no? Ni Attorney Refrando Diaz, no? Sa Didimakabanan sa bahin sang syudad sang Bacolod. So ti kon kinanglanon magid ko ng serbisyo niya ti way man problema. Ara man lang sa kuno si Attorney Refrando Diaz magin regular lang gid siya, no, dara sa bahin sang City of Bacolod, no, dagin plastar bala ang mga plano, no, sa diri sa administrasyon iyan ni Mayor Alfredo Benitez. Pati ilang taon tay, no, kung ano ang mangin padulungan sina, no, sa sining battle cry ever since ang election sa Didi Makabanan, political battle cry ni Mayor Alfredo Benitez got changed. Matapos ang matapos ang 3 ka tuig, no, mamangkot kita, no, sa muluyo after 3 years, may change kid man bala ukon wala. Ginakulit ko sang isa di, bumupos ang change niya ang pagdamo sang gabaligya sa palibot sa Bacolod City Government Center. Adila, basi after 3 kings makuan man na, no? Kuano na to panilagan ta kay basi kun after 3 kings, no, sa January 5, 6, 7, 8, no, sa January 8 basi kun kuhaon man na. Amo nang bantayan naton. Sige, 15 minutos sa kaligan sa takna sa sa gabi damo pag kita matalakayan ka mabalita, no, ka impormasyon diri sa aton sining nga panatuntunan hatag tadugang mapanumdom. Balakay kita pagkatapos kita mang sining. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makita nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga balik na rin mga kabanan sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bambo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligid sa takna alas 8 sa gabi. Samtang ginangalanta si Sir Jeff Benas Lagos, direktamente sa St. Peter's Square Basilica sa bahinsang Vatican, no? So, unahan na yung mga report, no? Ni Bobo Gracelyn Nobaton kay damo kay pinamangkot subong sa nasapuan to nga bangkay kag kalansay sa sudad sang Silay. Pero may pag-assessment ba diri mga kabanan aton sa nga PNP sa bago na tapos sa bagong tuig, no? Mga kaso sang indiscriminate firing sa Bilog Western Visayas, sa Region 6 may pulis ng pulupok armas o kon wala. Kay kon mayara ya tapos gid, no? Basi maula pa isa ka kawa yang sabaw sang tugabang musni. So mga pandam na gani kita nagmosol tiping, no? Kay ti understood naman kag disiplinado naman ato mga kapulisan. Pero ti may iban pagidehan nga pasaway. Kag siyempre, ang mga manufacturers sa sinigaran, nagsiling yang pierde. Kaya damo palupok ko ay nabakal bagod nga nagtupa ang madamol nga ulan. Sa Piyakalinya, Bombo Gray sa Patrol. Please come in. Yes, Mama Pons, ang aton sining update sa may Silay City Police Station kung sa diin tatlo ka bangkay ang sa Puan Duha dara mga kalansay na kag isa
nasa state of decomposition. So wala gid sang identities pa ang tatlo ka mga nasapwan kag sinilang nga gabi may natawag sa aton. Bali utod ni siya mambopon sang nadula bala sa may barangay 35. So hindi man siya magpa-interview but sa aton balita kagina kay kapamati siya sa aton pirmi. Base pa lang ko no nga iya biya utod base ang nasapwan isa sa mga nasapwan. So I advised her nga magpadulong na lang sa Silay City Police Station, no. So ang nag-agnas to ya pa sa isa sa panyapon subong hindi to makitaan kung ano mga kuan abi markings sa lawas niya. So bumupons negative ta dira kay ti hindi nagid maklaro gan iya nawong. Pati ang mga laang parte sang iya sini nga lawas, no? Kay mga 5 to 6 days or rapit na gid isa ka semana nga patay na ini ang biktima nga ginhulog dira sang December 26 sang gabi. Kag ang mga kapulisan ta medyo budlayan pa kay ti hindi pa gani nila ma-locate ining salakyan nga gingamit sa pagkadto dira sa Uyot Bridge. Makita na yon sa may barangay Gimbalian or I mean Gimbalaon, no? Nga more or less 30 kilometers ang kalayoon sa proper Silay City. So bukid na gid siya kag mataas ina nga bridge na kay more or less 300 feet ang iya sini nga kadalumon, no. So ang pagkuha dito sa rescuers perti pakabudlay kay mataas dason ining duwa ka mga tulan nga nasulod man sa sako ginlubong naman ang maning isa ka bangkay nga ara na sa state of decomposition. So sa mga gusto magpamangkot dito sa Silay City Police Station open man no kay base pa lang nga mabuligan man sila kay ti madamo man sa mga missing bala Drio sa may siyudad sa Bacolod. Pero wala pa sa may nagkadto to? Wala pa ko no. Oo, negative pa ta dira. Kag ang area sa mga naga-start dira kay ang naka-witness hindi man lang amon ang gabi gali naka-witness bala sa December 26 kundi sa naligad pangabulan may ara na siya na batyagan nga may nagpundo dira nga salakyan but gin take for granted yato kay basi ko ano man lang no or basi taga dira man lang pero ining last nga pagkadto sang isa ka Innova da bala Toyota Innova color brown ito gid saya nagpanilag no sa ilang nga berha bala pumopons nga may duha ka tawo may dala sila sa kasako nga muna nakabugkos kag ginhulog nila dito or gintagbong sa may dalom sang Taytay na. So bation man ang paglagpok syempre kay ti madalom no kag sang December 30 na nila na check or na verify nga ang unod sang sako sa gali ka bangkay sang lalaki medyo dakoon siya kuno bugos no ang iya sini nga panglawason bala but kung may tato kung may pilas man sa hindi mo lagi mabalaan no hindi mo nagid ma-identify kung ano nga klase sang wound o kung gunshot wound stab wound hack wounds no hindi mo na siya ma-ambal or ma-identify pa no so ang basang doktor ang duwa ka mga kalansay base no sobra na bulan wala nga ara lang dira kag ang isa ti amo na habag po kagina 5 to 6 days nga patay. So posible nga isa lang ka grupo ang naghimo kay ti hindi lang man isa ang nasapwan dira, no? Kundi tatlo gid kabilog. So base bala durotin once nga may mapatay sila, dira nila ginahulog bomopons. Puti no? Perti gani. So sa pag-check naman naton sa area sang Bacolod City, especially sa may Bacolod City Police Station 1. According kay Police Major Ramil Sarona, kay ti madumduman ta Agosto 2, may ara sang na report sa ila opisina
nga duha ka mga lalaki ang nagkaladula. Allegedly kin-abduct pat wala ina pamatud-an nga na-abduct pero sa subong wala pa gid kabalik, no? Basta nga ang isa bala pons kag allegedly abduct ang iya sini nga utod gintero na diri sa may area man sa police station 1, Oo. no? Hasta nga nalubong na to, wala gid nakabalik ang iya sini nga utod. So mga Romo ina, Oo. no, ang apelyido. Okay. Kag ang iya sini nga upod Villalon naman. So as of now, wala gid sang update ang police station 1 kung diin na ni sila, no? Okay, Kag ang okay. ilang mga pamilya wala man sang update, no, sa aton kung nakita na kahit hamba nila mapabalo lang sila mo once makapauli ining duha ka mga persona nga nagapamunit lang ginkuha dito or gindala sang pila ka mga tawo. Okay, proceed na lang sa ibang nga report, Bombo Grace. Yes, Bombo Pon. So, bago lang gid natapos ang tuig 2022 kag ari na kita sa tuig 2023, generally peaceful ining pagselebrar naton sa bilog nga rehiyon size sa New Year. So, according kay Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sa Police Regional Office 6, nga ang data ta subong naganubo compared sa naligad nga tuig sa data bala sa mga injuries, no, especially sa firecracker injuries and sa mga naglapas sa layi mamapon. So maayo ini nga balita para sa aton tanan kay Team Hambalta nga do nakita nagtutom or nanoto, no. So sa aton sini nga data halin sa December 16, 2022 to January 1, 2023 may ara sang na-record nga 6 ka mga firecracker related incidents, no? Isa ka bilog bomopon sa indiscriminate firing bali sa bahin isang Iloilo sa Mandurriao. Dason may ara sang isa ka incident sa stray bullet kag wala yasang recorded nga casualty. So sa Iloilo ni tanan nagluntad ang isa ka incident sang indiscriminate firing kag isa ka incident sang stray bullet. Kag ang last year tabo pons nga record may ara sang 81 firecracker incidents but subong ang na-record ta hamak mo kagina 6 pa lang, but this data is still running. So hindi pa na siya final kay ang iban nga reports wala pa natapos wala pa napasulod. So kuan ta niliwat sang update gid kung ano na ang final. But sa aton sining police operations conducted may ara sang 113, no, 113 ka mga police operations. Bali, 2 ka mga arestado, no, ang nag-engage sa illegal selling sang firecrackers. Kag ang pyrotechnic devices may ara sang na-confiscate nga items bomopons 119,772 pesos, no? 119,772 pesos sa aton sina nga mga firecrackers and pyrotechnic devices nga naglapas sa layi. Wala gid sunod ang layi, so gin confiscate ang ila sini nga mga baligya. Kag sa Buga naman Balabaw Pons, no, on the intensified campaign against ang ining nga tawag nga improvised bala nga canon or Buga, may ara sang 1,007 o kung 1,007 ang na-confiscate, no, sa bilog nga Region 6. So, agabi, kadamo. Sinis ang 1,007 but mayo lang kay na-confiscate sa aton nga mga kapulisan. So, ang PRO 6 mga pons naka-record, no, may ara sila sang mga kapulisan tadri sa bilog nga rehiyon 12,755 ka mga policemen ang wala bala maglapas sa ila man sining layi kag
nag-indiscriminate firing, kumbaga, no? Bali, ang ila, sa nga pagka-pulis, ginila, gintagaan, ginustisya. Sa amo nga Okay. tion, kay nagligad. Yes. Oo. Nagligad, may ara kita mga kaso nga may ara sang pulis nga nagapasaway. But sila they found to have fired a service firearm, no? During New Year's Eve revelry. Oh, so wala sang mga isa ka pulis ang naglapas diri. So according man sa mensahe sa aton sining regional director si Police Brigadier General Leo Francisco nga gina-congratulate yan ang aton mga kapulisan sa ilagin pakita bilang pagserbisyo or performance nga wala nagpabaya diri man sa Bacolod sa Negros Occidental makita tanan mo pons nga wala sang pagkakulang or kakulangan sa ila sini nga pagbantay no during sa Yuletide season sa New Year's Eve. So mapapons mamatian ta si Police Major Mary Grace Borio. So ang Police Regional Offices no ang amon nga assessment sa bago lang limoto natapos ni New Year celebration is that generally peaceful ang Western Visayas. Kung ibase naton sa mga na-record naton last year no medyo mas manubo kita subong sa aton nga mga firecracker related incidents. Last year we have 81. But as to the data nga kumbaga nag-gather sa PNP, but actually hindi pa man ni final, running number pa ini, pero ang ginapanguyatan na ako nga number sa buong sa firecracker incident naton is 6. That is as of yesterday pa nga number, pero as I have said, running number pa ini. Sa aton naman nga stray bullet incident no, so far isa lang gid gyapon ang aton nga stray bullet amo atong natabo sa December 25 sang kaagahon diri sa may Mandurriao. Kada wala man nato sang na injured o kon na may malaing nga natabo no sa atong nga victim, nahulog lang atong bala sa ilang nga salog. And may isa lang kita may indiscriminate firing kita sa December 31 sang gabi. Sad to say no, may ang aton nga victim may minor injury sa iya nga tuhod, but then arrested man ang aton nga suspect. So tingin na siya ma'am na province. Ang aton nga indiscriminate firing no natabo ini siya diri man sa Iloilo City sa may Lapas District. Okay. So running pa man ma'am ang number sa sa mga firecracker injuries. Yes, ma'am, that is positive. Kung i-update lang namon no, if ever man gid nga kumaga may mga late reporting pa kasi, so kumaga hindi sa pa ma-final ang number gid sa firecracker related incident so far. Ibugan ko lang ma'am no ang aton nga confiscation sa Buga. Region-wide nakatigayon ng aton nga kapulisan nga maka-confiscate sang 1,007 tanan ka mga improvised ng buga naton tawgon. Sa while patrolling ginapunduhan nila ang mga tawo or kabataan nga nagauyap sining buga. May alaman kita tanan overall halin December 16 up to December 31 nga January 1, 8 a.m. ang data nato no. May ara kita tanan 113 ka operation nga gini-conduct amo ni ang sa firecracker kag sa pyrotechnic inspection, monitoring kag natigayon nga makadakop kita sa maka-aresto kita sang duwa nga kumaga illegal nga nagabaligya sa mga firecracker kag pyrotechnic. Kag nakatigayon kita nga maka-confiscate sang item sa ila amounting to more or less 120,000 pesos. Okay. Ang aton nga regional director no, Police Brigadier General Leo M. Francisco, ang ginakalipay gid nga out of 12,755 ka PNP personnel sa nadumduman no, wala gid kami nag-muscle taping sa subong nga tuig. Kag so far wala gid sang PNP personnel nga na-involved o kon nakapalupok sang ilang nga service firearm. Okay. Sige.
Yes, Mama Pon. So congratulations. Again, diri naman kita no sa gihapon sa assessment bala sang bagong tuig. Sa bahin naman sang baligaan sa firecrackers, spesyalmente sa firecrackers and pyrotechnics capital sa Negros Occidental sa Hinigaran. Mama Pon, masubo-subo ini para sa ila kay ti madalos ang ila sining ginpamakal nga mga firecrackers display man. So medyo perde sila kag te ang ila sining mga nabilin ibaligyan nila ko next year. So isa sa mga reasons or number one gid nga factor nga nagkala ano ni sila nagkala perde no tungod sa ulan momopons during sang ano gid gabi sang December 31 nga amo na tani ang ginakabig nila nga peak man bala o kun madamo dapat mabakal sila nga adlaw but sa madugay nga pag-ulan kag medyo makusog wala sang mga manugbakal nga nagakadto. So that's why madamo gid sang bilin nga mga palupok nga ilagay na baligya. Pero sa bahin sang manufacturers, syempre naubos sa toya ilang ginabaligya kay ginakwaan sila. So wala problema sa ila. Only that ang 31 ka mga retailers ang perdigid. No kag bawi na lang sila kuno. Pasalamatan lang nila sa gahapon nga may ara sila sang kita kag tiya mo lang nagaling kung ikumpara ta sa nangigad nga tuig mas damo kuno bisan pandemic pa to that time. So ari tutay lang. So Bobo Pons, hamatian ta bala ila sa nga chairman sang ilang Firecrackers Association nila sa Negran si Sir Navarro Bailon Jr. Tao medyo na kuha ng amon nga pagbaligyanay kay gulan daw sobra sa kauras. Oo. No, naghina. Tamo na mo kasi bilin. Sang December 31 ina. Sa December 31 nagulan abi. Ay, di makalas ano ka mo natapos sa baligya, sir? Puro kaga mga alas 10 na. So naghina, damo ka mo bilin? Damo bilin. Oo. Anong plano na, sir, sa mga nabilin? Ay, budiga lang. I-sell na sa Mayo, dayon ni budiga. Oo. Para sa next year naman ni Baligya. Next December. December. Pwede pa na siya, sir. Magamo na. Yes, pwede pa. Shelf mo lang. Basta hindi lang sa mabasa. Hindi lang sa kwan sa kalayo. Pwede git yan. Okay. So, ano ang kita nyo? I-compare sa 2021, sir, mas nagganar or nagnubo? Nagnubo sa gawa kay wala na kalaubos ang produkto sa aton nga mga retailers. Usually ang sa retailers man lang napiktuan ang mga manufacturer kaya sold out na yung ilay ang stock. Oo. Ang balatoligad, kulang ang adutay ang stock pero wala pa ginaubos uli. Wala pa ginaubos kay tungod na wala. Oo, damo na sila walang ligad. Damo ang nakwa. Damo bilang wala na kaubos. Oo. 31 ka mo da ang ang nagabaligya. Oo, sa Inigaran. Oo. Ano ko ba nila, sir? Okay man kay daw naanad naman sila sa among negosyo nga kisa maubos, kisa hindi maubos. Better luck next year na naman. Pwede. Amo naman. Pero at least, sir, do ka tawhay man lang sa kalinong kag safe ang tanan. Okay man lang daw taway kag wala man wala gid man sang mga disgrasya nga natabo sa bilog nga Pilipinas. Oo. Isa ka factor, sir, nga wala na ubos amo lang na ang paglain sa tiyempo, no? Oo, paglain sa tiyempo. Oo. Kung wala tani nag-ulan, maubos gid sa tani. No tani kay siyempre ang mga tao sa oras nga muna mabakal daw hindi kuha ng mga tao kay nga hindi man nagyapon mapus lang kay basa daw mo na bla. Hindi na kalagaw ang mga tao. Ganit man. Pero usually sa 31 nga mo na damo na natao.
Muda mo na mo tayo nagligat to pandemic na ko daw damo ya tao pero sining kartuan niya at laka. Gani. Pero sige lang Congratulations sa gapon, sir. Sa dapan, nakakita ka mo. Oo, nakakita gin man bisan pa paano. Jutay lang, okay lang pasalamat lang kitagaan mo ang time kagtakan ng mga retailers maiwan kay maigid ang pag-atipan nila kag pag-instruction sa mga aton nga mga consumer para nga hindi madisgrasya. Happy New Year sa tanan. Okay, Bombo Grace. Yes, Bomopon. Sa New Year, padayon lang ang kabuhi ta sa gihapon sa mga kaperdihan kita. Sige. Yes, Bomopon. Sa mga reports nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din lubaton para sa Mamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lino Baton. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 52 minutos. Nakaligan sa takta alas 8 sa gabi, no? Dari sa ato sa rin nga para itong tanan. Balata ng mga latest nga follow-up, no? Sa nasapuan nga na agna sa bangkay kag makalansay sa sunod sang sila. Sige to, igagawin ta na sa Sir Jeff. Vinas Lagos, kuha ta na lipot nga kwan dito, no? Nga senaryo from Vatican, no? Sa kwan ginesa, no? Sa St. Peter's Square. Basilica kay do subong public viewing to mo. Ay do to kung makalusot to si Sir Jeff, no? Sa live niya. Makabaran din sa ato sa liga pagpalaga. Sige, no? So parang mabulan na to, no? Ang nagakatabo dito sa bahin sang kuan, no? Sa bahin sang area makabanan, no? Sang public viewing sa nagtaliwan no? Anay sa to papa naton, no? Pope Emeritus de Benedict XVI, no? Sa may bahin sang sa St. Peter's Square Basilica. Sa bahin naman sa aton sa ring mataga permatic at the same time sa aton sa iyang mga kabombo. So kay ato sa subong nagalinya, no? So gin-open to sa public mo, no? Para no kung anong mga restrictions dito subong, no? Sa ila anong mga patakaran para nga makasulod ka dito iya makabanan, no? Kag makalantaw for the last minute, no? For the last time, I mean, no? Sa kay Pope Benedict XVI. Nagtaliwan sa dagdan sa ring Sabado, no? Dito iya makabanan sa bahin sa Vatican. Sa edad nga 95 anyo. Sa tanto sa Jeff, no? Ang inisal nga kon latest nga development dara, no? Sa karon sa public viewing sa kay Pope Benedict XVI. Sir Jeff, may gabi sa mo. Welcome dire sir sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good evening Bombo po. Sa tanan nga gapalamatida sa Bombo Radio Bacolod. Good evening. Yeah. Sir, anong latest dira sir? Ara ka din sa bong sir, no? Sa St. Peter's Square. Sa cinema tinon Sir Jeff. Yes, Bombo Pon sa ari ko di karon at ari ko di sa sa Vatican Square. Amo ni karon sitwasyon nga Bombo Pon sa kay antes kun magsulod ka bala mag public viewing di karon. Yes, sir. Pero ang tao hindi maintindihan. Iperti kadamo sang tao subong Bombo Pon. Oo, so amo ning ano na sir, gapasulod na sila? Ari. Ari sila Bombo Pon from left side sang square hasta galibot ni samo. Ari sa galibot niyo. Mga tao ato pato sa puntaw araw na. Grabe, no? Na. So mo amo sa kadamo karon na tao nagsululod di karon kay bangod sang report bala na kon si Pope Benedict. So mga muna nga estimate mo mga pila na kabilog da subong? Ang estimate siguro Bumbupon daw hindi ko ni siguro maano kati kadako sinidan nga area niyo. Yes. Ang inisyal abi may 2,000 na subong da? More or less siguro Bumbupon. Tawo ti palang oras, no? Mga alas 2. Oo. Kay bag-o man lang ni sila kay maari tanan di naman nagalabot na di mga international journalist man ari di sa kilid ko. Oo. At sa naka-plaster kay may sa di area man mo. Araw sila na. Ay, okay, oo. So, tibag-o lang naging open kumbaga, sir. Oo. Bag-o lang ni sila kay ang kwande open na di karon. Ang kay before ka magsulod sa
sa square, Mm. diri sa ano sa St. Peter, may may magi ka parang sa X-ray. Ah. Tapos makasulod ka na, open ma lang sa galing ti amo lang niyang pila ni kadamo isang tawo nga pila o nga masulod sa Vatican. Oo. Wala man restriction sabi sir, na okay lang magkadto dira. Why man kay open sa Bumbopon sa for the meantime open siya until January 5 kang funeral sa January 5 Bumbopon. Oo. Okay, no? So, hindi, I mean, kung lang magsulod ka, anak mo ipakita, nga vaccination card, kung mga ano mo da, sir? Why na restriction na Bumbopon sa open gid open. Negative na Bumbopon sa Wygid. Oo. So, galing kay, dira ka pa lang gid sa gwa, no? Sadya, pinita pa makita ang dito sa sulod. Doon ko makakuha ka itong mga photos, karon kag mga video sa sulod. I-try ko. So, kaya ang problema, di karon Bumbopon sa ang tawo, pertigid ka damo, gido, ang pila, bala. From left to right, di siya nga, kung mo daw ga circle sa sang square, amon siyang pila. Ang punta to sa ano, ato pa to sa punta, dito ka maulat. Dito ka umpisa until karon. Dahil medyo ang timpo ta, kulang siguro. Sige lang, why problema kay may buwas pa man no? Sir Jeff. Ari sa ang amo ari ko di sa likod, ari ko di sa sa front sang Vatican gidya. Ari sang church ang Vatican. Di ang ara sang left kag right, amo na siya ang pila ga circle na sa mga masulod ka. Makita mo man sa pili arang ga sa likod ko, amo na siya ang ga pila nga tawo. Nakita mo na sa left sa right side ko nga kanbubon sa mo na sa ang gahalin to ma-start until dire na siya ho. Okay. Until na siya diho na. Kumbaga daw ara ka gid sa entrance gid sir. Ari ko sa entrance galing hindi lang ko magsulod sa sa batik Kasi iba si Iban kay kalaba sang pila. Oo. Laba-laba gyud ang pila ari na tubangan ko ara sa ho. Okay, ba kwan gid sir, no? Mostly ang mga tawo ini idea ko din gid sa nahalin from Vatican or from other places gid sang Italy. Kung sa Bumbopon, international yung mga tao din. International ni sabi sa dinan kiti nabalaan nila nga napatay siya no si Pope Benedict nagdalagsa di mga tao din. Perting tao di karon kag damo di mga security karon nga ready sa palibot sa Bumbopon. Grabe gali sir no. So amo ni sa. So any idea pila ka adlaw ang public viewing dira sir? Until January 4. Kaya ang funeral January 5 mo. So Thursday ang lubong. Thursday. Kay daw dira man ang nagani no ang lubong man sa ilada kay may ara man sila gali lulubungan mga Santo Papa. Kay diri man lang sa lubong di sa sulod sang sang church Bumbopon. Okay. Sir Jeff no makuha lang ta mga Tagalog maabi sir nga dira no nga version sa mga nangyayari diyan sa ngayon no na makikita natin sir sa likod mo ang nangyayari diyan karon sa ngayon sa St. Peter's Square Basilica sir ay in Tagalog lang po sir. For the meantime, Bumbopon yung yung nangyari dito ngayon sa live tayo dito sa Vatican Square. Ito ngayon ang yung mga tao na nagpipila na mag-viewing sa loob ng Vatican. Pero ang problema dito, maraming tao ngayon. Kasi hindi mo na maintindihan kung saan sila nanggaling dito kasi pagdating ko kanina, medyo wala pa. Ngayon, medyo ang dami na, hindi mo na maintindihan kung saan sila nanggaling Iniikot-ikot ko ngayon na yung camera at least makita natin kung ano talaga kadaming tao. Hanggang doon sa dulo yan, Yan. Hanggang sa dulo yan. So, lang po sir, mabilis lang po. Pag public viewing, labas agad sa exit? Hindi naman Bumbopon, hindi naman. Basta iano mo lang yung yung magpila ka rin kasi pag doon sa loob, may daw yung dito, pipila ka rin kung anong pila mo dito sa labas ngayon sa sa square,
Ganon din doon sa doon sa loob ng ng Vatican. Yun ang sequence din. Kung anong pila mo dito, ganon din dadaanan mo lang siya. At least makita mo yung kabaong ni Pope Benedict. Okay. So ganun ba, no? So bali so open naman sir, no? Hanggang kahit ilang oras kayo diyan mag-stay. Halimbawa, lakad-lakad lang, okay lang diyan sa loob, sa square. Okay lang, Bombo Pons, okay lang. Basta wag ka lang siguro magpahalat sa mga security kasi may mga security dito ngayon na medyo stricto sila kasi inaano nila yung mga crowd disturbance nila nandito na ngayon. Marami sila dito ngayon. Oo. I see. Okay, no? So iba talaga pag Katoliko, sir, no? So at isa pa itong mga activity na may namatay na isang Santo Papa. Oo, Bombo Pons, talagang dito yung sincere talaga dito yung mga tao kasi ito ang ito na yung pangalawang pope na medyo in demand siguro sa nandito talaga yung si Pope John Paul at saka si Pope Benedict na within this na sa 20th century nandito talaga maraming tao. Okay, no? So anyway, ikaw sir, no? Hanggang anong oras ka diyan? Mamaya after ng report mo, papasok ka rin. For ako ngayon, Bombo Pons, wala kami ngayong pasok kasi may vacation kami sa office ngayon. Medyo binigyan kami ng namin sa office good for 1 week na vacation. Babalik pa kami ng Monday yata. I see. So, ganun ba? Sige. Sir, enjoy po kayo dyan, sir, no? At ingat po, no? So, hindi naman siguro siling sabihin na siksikan, no? Grabe yung siksikan, sir. Parang nakokontrol na talaga yung tao, yung crowd. Kontrolado naman dito yung mga tao, Bombo Pons. Basta sumunod ka lang dito sa protocol ng mga civil disturbance at saka mga security na kung anong advice sa ganun din sundin mo lang talaga para walang problema, Bombo Pons. Oo. Mga bata, allow din? Okay, walang problema dito, Bombo Pons, kahit matanda, bata, basta importante sumunod ka lang sa protocol dito. Sige. Sir Jeff, sir, salamat gid sa cinema information dira sir, halong kamo dira, no? Kag time to time ako kami report dira sa imo, Sir Jeff. Okay, Bombo Pons, sa anytime sa pagtawag niyo sa ako, okay lang, walang problema, Bombo Pons. Okay, sige. Sir, salamat gid kag good evening. Ini si Jeff Viñas Lagos reporting live sa Vatican Square. Basta Radyo Bombo. Okay, sige. Ato sa Bombo International Correspondent, Sir Jeff, thank you so much gid. Live ato mga kabayan sa St. Peter's Square, Basilica. Sa bahin niya sa Vatican, ginanataw ko diba to, no? Capacity sa seated worshippers mga 20,000 but kung standing mga 60,000 gali ang accommodate sina, no? Pero galing kay daw linya malang tong ipatuman, no? Hindi sila nga gipapaslak ito blang tanan nga tawo ang crowd kay hindi na makontrol karon. Galinya lang para nga makita lang, no? Ang lungon ni Pope Benedict XVI. Grabe, no? Next year kuno kay Pope John Paul II. Imagine to sa legacy niya bagay na ni Monsignor Felix Pasquin, no? Hindi man lahog-lahog, no? Sige. Stay tuned lang kamo sa mga latest nga update naton iya makabanan, no? Diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod sa sining nasabit iya nga public viewing kag hasta sa lubong na ni, no? By January 5 of 2023 sa kay Pope Benedict XVI. Sige, 5 minutos na nakalingid sa tag ng alas 9 sa gabi na lang tato sa ringat tempo. Standby na ka ba sa Santos nga Rosario? Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Ang fertilized duck egg